Alagyan sang bagyo ang Pilipinas kag wala sang luwas diri ang siyudad sang Iloilo. Gani, para makapanghanda sang husto ang siyudad sa nagkalain-lain nga emerhensya ukon kalamidad, pormal nga gintukod sang Iloilo City Government ang City Disaster Risk Reduction Management Office. Para kay Mayor Jerry Treñas, mas mapahapos ang pagbangon sang siyudad kon may departamento nga nakatutok sa anuman nga mga hitabo ukon emerhensya. Nakita naton nga ang Pilipinas ginaigo permi sang disaster, no? So may mga pila ka typhoons kita kada tuig, may mga makusog nga mga balod nga gaigo sa mga aton pila ka mga barangay. May sunog kita, may iban pa ta nga ginapreparahan. Amo na nga gin-obra ta nga departamento para nga mas capable kita nga mag-atubang sa mga problema naton sa disaster. Sa pihak ka bahin, ginpangunahan naman ni Mayor Jerry Treñas ang turnover ceremony sang Greenhouse of Flower Garden Project sang siyudad nga nahamtang sa Barangay Nabitasan, La Paz kag Commissioner Efrain Treñas Boulevard. Patok para sa mahilig mag-picture ang panibagong atraksyon sa Iloilo City. Pangunahan naman sang Iloilo Beautification Team ang pagtinlo kag pagtanom sang nagkalain-lain nga bulak sa lugar. Plano man nga pabutangan sang bubon ang lugar para may source sang tubig sa pagbunyag. Bukas na ini sa publiko kag mahimo lagawan. Nagkalain-lain nga bulak ang diri makit-an kag swak para sa pag-picture taking sang pamilya ukon barkada. Samtang nagahilapit ang Valentine's Day, mangin espesyal man ang lugar, ilabi pa kon mabisitahan sa mga magkahigugma. Pangabay lang sang Iloilo City Government, mangin mahinalungon kag likawan ang pagtapak ukon pagpuksi sa mga bulak. Makabulig man kon indi malipat sa safety protocol samtang nagalagaw. Kaangay na lang sang pagsuksok sang face mask sa tanan nga oras, magdistansya sa isigkapareho kag maggamit sang alcohol. Tinutuyo ni Mayor Jerry Treñas nga mahatagan sa lugar ang mga Ilonggo sa diin sila safe kag maka-enjoy nga makapaliwaliwa para maamligan ang mental health sang pumuluyo samtang padayon ang pagpatahom kag pag-uswag sang syudad.